ASFM. Basta ASFM ato nining. 106.9 ASFM. Ikaw bala ang nasubuan? Tungod sa mga problema nga nagalikop sa imong kaisipan? Magpamati sa programa nga magahatag sa imo sang kalingawan kag kasadya. Ang programa Kuskus Malungos. Napunan sang kaladlawan nga mga istorya. Masadya nga chika-chika. Makalilingaw nga drama-drama. May ara pa sang paborito mo nga mga musika. Kuskus Malungos. Pwede mo pa i-shoutout ang imo kapamilya kag kabarkada. Kuskus Malungos. Gaupot kay Papa Mel, kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Magpamati na! Wala magsadya ka! Wala magsadya ka! Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Kuskus Malungos. Magkaupo, bisan di kin magkadto. Hi! Sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Hello sa aton nga mga suki sa kahanginan. Welcome na kamo sa aton nga programa. Ang programa nga nagahatag kasadya sa mga bata tigulang, matambok maniwang, laon balo kag binayaan. Ini na ang ginapamatian. Kuskus Balungos. Siyempre, upod kay Papa Mel kag Miss Catherine. Kita lang adwa. O pwede man bayan tala nanay si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Ano na da? Nagsugod na ka mo mga Ara nagali sila Abes, nakita sila nga nata- Welcome na nato ng aton ginahulat-hulat. Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Pasok. ang microphone ko. Hello. Sa aton mga pinalangga ang matag palamati. Pare Miloy, good morning sa imo. Good morning, Prelyong. How's your day? My day is house. Kamusta ang imong bilog na simana nga pagpangabuhi? Masadya ang bilog ko nga simana nga pagpangabuhi. Labi na gid kay permi kita may programa kada Sabado. Wow, kanami gid no. Tapos kada aga hindi gid naton pagkalintan ang pagpasalamat nga nakabugtaw kita kag sa mga grasya nga nag-abot sa aton. Hambal nila kuno permiloy bisan ng disgrasya pasalamatan ta nga nag-abot sa aton. Oh, pasalamatan mong disgrasya kay kung may disgrasya. Nga ba? Huwag ka man magtubo. Wow. Basta di ka lang patay. Among ginadang pinakamayo da. Kung kaisa may ara gid kapiot sa aton pangabuhi, kabudlayan, may ara man na panahon permiloy nga naghambal ang tao. Nga guro ginapabudayan gid ta kay para maintindihan naton. Nga ini nga mga pagtilaw, masarangan naton kapati ka man sina permiloy. Hindi na maghatag sa ito ng makaako sa pagtilaw. Hindi na masarangan. Oo. O kung kisa permiloy, basi may mga panahon man sa aton kabuhi nga kita man ang nagapabudlay sa aton sitwasyon. Oh, ginabasol talaga sa yawa. Pagkita man nagayawa-yawa. Gambal lang ta nga ba, ginakuan kita sang panulay, ginatulod sang panulay, pero imo man na kagustuhan. O, di ba? Oo. Pero sinabi karon, may asawa ka na, tapos mangita ka pa ya iban. O, tapos ibasol mo pa sa panulay, nga nagasolsol si imo, kay imo na Patawara ako. kagustuhan. Patawara ako kay giniyawa-iyawa ako sa iban. Hindi na, pagpadayon na maluoy ka. Ayawa. O, tapos may mga tao, gid ko nga permi mabatian, na mo ginanginambal nila permiloy, Ano ko doon? yawa. Pero sa Ay. doon, hindi ginasanami nga magalya kita mo sila, kano ginatawag na yung panulay permiloy. O, iban ginapatahom pa lang. Ano? Yawer ko doon. Ay, yawer. Pero sa totoo lang ang pinakanami gid nga sa aton adlaw pasalamat kita. O sa kadamo sa mga tao subong nga ginabudlayan may nagabalatian permiloy pero kita ya maayo nga aton lawas. Maayo nga aton pagkisay-kisay makasaot pag kita dayang-dayang kag aring kingking. Amoy na tugod ang aton ginhawa. Libre pa. Oo. Oo, kumbaga butang panahon nga ginawa mo, ginabayaran mo sa ospital ang oxygen mo. Bao, ang 24 hours mga ginawa, 40,000 ang balayran mo. Ti mano ka? Kung may guwapa nga dalaga nga Ambal gani nila permiloy niya matrabaho giguya tudo para makakwarta ko, magdamo akong kwarta. Pero igo siya makamarasmas permiloy pagdamo sa kwarta nagtubo masakit siya. Oh. Dira yan na na-realize nga, wow,
Ang tanan ko nga ginpangabudlayan sa ospital lang nagkadto ang tanan. Oh. Kaya tungkol tanan siya ginapangabudlayan, aton ina sa uli bayran. Oo. Kinanglan paninguhaan ta gid ang aton kaugalingon bisan ano pang aton sitwasyon may kalipay kita Parimiloy sa aton kabuhi. Yun, abo na Oo. siya. Kinanglan malipay kita iya, hindi iya kita iya nga silinga do puro na lang trabaho, kabudlayan. Kinanglan i-choice ta gid nga mangin malipayon, di ba Parimiloy? Oo, may choices kita sa kabuhi mo. Tensyon sa ilang Inang iban gambal gani galing wala gid good choice be. Kinanglan ko gid nga mag-amon ni kay why gid good choice kapati ka man sina Parimiloy. May choice na siya. Gali kay wa lagi pili. Oh, do pariyo na bala nga masakit ka. Why mo gin pabulong? May choice ka nga ipabulong na. Pero may maging Why pabulong. mo gin pabulong? Kaya suportot ang mga imo. Ti kaya mo gid na iya. Parimiloy. Oh. Eh, sobrang mo support. Ang imo ginasuktan, imo magyapon ko galingon. Oo. Gasupot ka kwarta, gasupot ka man balatian. Amo na kung kaisa problema naton Parimiloy ng mga tao. Kaya ang aton realization kung may ginabatyag ni kita. O pero para sa mga amigo ko daw gasige inom. O panigarilyo. O pag gusto inom kape, pag gusto inom soft drinks. O. Te, Huwag ka kung sa manalo. wayon mo, ano, Huwag ka manuloos lawas mo ginigo mo na. kung ako lang pasugtan Parimiloy, do yung taton ko na na mo. Galing hindi may imo na. O, kaya why pa siyang nabatyag mo? Amo na sinig ka, hindi ka may choice gid kita ya. Gali Oo. wala talaga na choice. Oo, wala ta gina-choice ang aton nga choice. We are not choosing our choice. Wow, kanami. Ano mo chito silingon Parimiloy? Piliun talaga sakto. May ara bikon ka isa Parimiloy sa aton kabuhi. Nga igo naton ma-realize nga hindi gali iya kwartang importante sa aton kundi ang aton ikayong lawas kung may ginabatyag na kita Parimiloy. Dira na kag nagalalain na kita kami mga bawal na nga mga pagkaon sa aton. Kaysa supuhon na pang doktor, Dok, ano na lang galing kaunon ko kung daw puro na lang tanan bawal? Ya, Oo. may kilala ko siya. O, to. Oo. Siya pa yung isos, Dr. Magambal. Kaya ra gina kay Kubo, nagapaminsan kita nga ay bawal gid tanan. Kay gusto ko pa yung magkaon. Pero ang lawas mo gapang hindi na, kay hindi na kaya. Taas ng sugar. Oh, pareho sa akon to nga Iloy Parimiloy, nagka-diabetes. Kay tungod nga grabe man ang abuso sa lawas. Ha? di sa may edad na. Amo gid na siya. Kay kung kisabi nga may panahon ginabi nga kung di ito bawal amo damit. Panamit gidabi Parimiloy sa soft drinks. Ha? Tapos may cake. Aba, Wow. Doon mo nagikaon ko nagligad ni adlaw mo. wala may sakit sa telko. Ha? Ang ginahimo ko gani Parimiloy, gahalong na lang ko nga mapilas. Kay base kung mapilas, kag hindi mag-ayo. Oo, no. Amo na siya. Pero sa totoo lang, ang pinakanami gid nga gingip sa aton sa Ginoo Parimiloy, ang ikaayong lawas gid. Amo gid mo na gani nga kwata. Alungan ta gid nga to di kayong lawas. Hambal gani nila, anhon mo pa ang milyon mo nga kwarta kung nang bisan puntas ang tudlo mo do hindi mo magiyo. To para ilakunod Amo na gani Parimiloy nga sa totoo lang dapat subong pa lang halungan ta ng aton ikaayong lawas. Ilabi na gid sa may mga edad na, no? Nagatigulang ka na Parimiloy, nagalain na gid na yung aton lawas. May mga tsimpo na gani guro nga ang aton kaon do hindi na pareho siyang una nga damo-damo gid tayo magkaon, mag-party, di ba? Hindi ka nakapagusto kaon. O do, kung matsyagan mo do, kadasig na sa imo mabusog. Ati siguro Parimiloy, amo na gid man na iya kung nagaedad ng tao, nagaliwat na gid man ang aton nga lawas. Amo na nga halungan ta gid. sa lugar namon. Kung sa una ka ubos ka pito ka pinggan, subong apat lang pinggan. Damo gyapon ba? Ang himuon ta na lang na kung nagakaon ka mo sa mga bawal, kung nagainom ka mo siyang hindi maayo nga mga ilimnon, kinanglan hagan-haganon ta lang. Mag-vitamins man kita. Kamalo ka kung ano pinaka-the best na kayong buo nila. Ano Parimiloy? Pinaka-the best na yung buo nila, dapat damo ka mupod. Yaban. Para damo makaon. Hindi ka makaman. Oo, na. Kung damo ka mo handa, imbitahon nyo kami ni Prelyo. Na, kung nagdua-dua ka mga basit, magsaka inyo sugar siyang inom soft drinks. Oo. Ihatag sa amon. Imbitahan kami. Oh. Para nga damo sa makaon, kundi hindi matamaan ang inyo tingak-ngak sa kaon. Oh, na. Kung ang nagabulig pa gani sa amon, hati-hati lang kayo sa acid at sugar. Na, hati-hati lang kamo sa balatian. Eh kung suluhon mo na, patay ka na. Amo na gani Parimiloy nga kung mag-inom ko soft drinks. Gamay lang ang soft drinks sa akong ginainom.
Kaya hambal siyang kilala ko. Ya, kung magsige ka gani inom soft drinks sa dako, laban-laban pa si utdan ka tiil. Kaya mo na agamay na lang ginailom ko nga soft drinks para nga kung utdan giman ko tudlo lang. Ayo gid siya. Tawhay na siya kabuhi. Ate matamat lang mo. Ha? Pero sa tuod man Parimiloy, nami gid ko mayo lawas na. Para pag gusto Oo Mga tumulan Inom lang damo tubi water therapy hambal nila. Kag siyempre Parimiloy, abi mo anong pinakanami gid nga himuon nila sa ikayong lawas nila. Ipamasahe. Labi na gid subong kay iban way ga-exercise, way naga kaon sa tsakto nga oras. Ipamasahe nyo para magnami inyo pamatyagan ka magtawhay ang inyong nga lawas. Ari din aton yung mga masahista. Pamatiin nyo lang di karon kay ilawag na din naton sa isa-isa. Hindi, ilawag na din. sama isa ka ben Pamatiin nyo lang na di karon sa aton yung programa, no? Pero Parimiloy, antes na magtapos sa aton nga istoryahanay, sa kalitungan ginhatag ni lolo grabe na gid subong ang mga AI, no? Ay oo. Grabe kung mabatian mo Parimiloy, dalon ta sila sa kalibutan sa mga AI. Ipabati ko sa inyo ang inyo ginapamatian nga kanta sang una. Halimbawa, kung mahimo nga ibalik ni Cesar Barita bla Parimiloy, may AI version na. Ay tot. May ara man nga pangabuhi sa umakag ang isa, inang ako ang namunit sa pangpang sang gugma Parimiloy. Pagabuhi sa uba may AI. May AI na. Grabe Parimiloy, ang kalibutan sa AI, matyagan no Parimiloy, magubayan ang aton nga music industry sa amo sina. Ate, daw laban-laban man sa oo, kag pwede man nga hindi. Ambal ganito sang pag-research ko, makabulig ni kuno sa aton nga mga utod, nga mga singer, hindi na kinahanglan nga magkanto pa sa mga recording, Mapadasig. mapadasig kuno Parimiloy, kay makaobra ka na may nuswan nga dasig, makaobra ka na music nga dasig lang. Pamatian ninyo mga kanay siyaga, mga ka-ES, ari ay ipabati namon ni Parimiloy. Unahon ta ni Bla Parimiloy, ari ay ipabati naton. Sample ni siya, siya, mga sample ni siya. mga sampol ni siya. Basi matingala kamo nga sentang nagapamati kamo hala. Naglain na gid yo. Mga AI ini sila mga kanay siyaga. Exclusive with this ato sa ESFN. Oo. Malay mo si Dason si Parimiloy do AI naman eh. Tetetetetet. Robot na yan. Robot na yun. masadya kami pirmi Sige, padayon lang sa pagpamati sa inyong paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Kuya Hel, DJ White Rose, ari na. Pamati na naton. Ano? Kasakit kit ba't yagon Sanggin balos mo sa akon Daw mabuang ako Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Balungos. Ako ang namunit sa pampang sanggugma Ang akon ginpaun madamo nga letra Okay, mga kanay siyaga, mga ka-ES, antes kita magpadayon, yari anay ang aton yung mga sample sa mga drama sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Humalin sang una, Tub-Tub Subong, mga drama nga inyo mabatian sa aton nga YouTube channel, kag pwede nyo man nga tutukan diri sa 106.9 ASFM aton ini. Yes, ipabati namon sa inyo subong ang mga sample sa aton nga mga drama. Gani, tutok na. NYGC Drama Center. ASFM. Mama ko, maguyat ka sa akon. Ano galing ngalan mo, miss? Carmel. Ay, Mare? Ano abi kun sa ulihi? Mga luyag si Marco kay Caramel? Okay lang sa imo? Nga, bes. Sala ba lang palanggaon ka? Ikaw ginatripan mo naman ko? Wala, bes. Seryoso ako sa ginahambal ko sa imo. I love you. Bulag nga nagpalangga, kasanan ang ginpakita. Istorya sang mag-best friend, Marco and Carmel. ASFM. The Adventures of Lolo Ilyong and Lolo Milo
sa pagpangita sang bulong para kay Lola Basyang. Loy, kalain gid siyang pamatsag ko, Loy. Lapit na ni sa kasimana. Loy, ambot, masih mapatay na ako sini. Ijende. Aduh, natuba siya. Karon, tapakon ko ikaw. Maligid-ligid ako. Tutan, nakakusog man sa akon. Ingimuon ko. Gabuton kong puno siyang kahoy gini. Kagamoy ning ilampos ko siya. Karon, ihaboy ko ini sa imo. Wala mo ako maigo. Di mo maigo mo ko, ha? Ari lang ako sa piyak. Ako pa. Hindi. Kadasig tuon sa iya. Anong hibuon ko man? Ari, matindog ako. Hindi, may naghahagunos nga kahoy pagkadto rin sa akon. Maligid ako luwat. Hindi. Ano na? Ipasundan niya pagid. Maligid pagid ako. Bala na ini. Ari, isa ka puno. Dako ini nga kahoy. Pero masaragad ko ini. Ari, hakwaton ko ini. Karon, ihaboy ko ini sa imo. ASFM. Bah, hindi. Ang karabaw, nakabuhi. Hindi, gapakanto sa lisakon. Madalagan ako. Inalagas ako sa karabaw. Diyos ko. Hindi, nanasma ko. Hindi. Diyos ko, tabang, aranang karabaw, tabang, sungayon niya ako, tabang! Ako sa Regine, ang asawa mo. Ha? Diyanay ka? Si Gina ang asawa ko. Hindi ikaw. Total, may nobyo ka naman eh. Kailangan man niya agawan ka. Okay lang, Juliet. Sige. Imuha na lang akong best friend mo. Rolly. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. ASFM. Para epektos, Dodo. Hara ng epektos, Makmak. Sige, Mayo, kinagabot ikaw. Ipakita ang epektos mo. Para epektos. Pero ang bayad, kinanglan ako mo. Importanteng bayad. Bata-bata, ipakita ang bayad sa iya. Testingan kong epektos mo kun hindi napike. Hindi napike ang mga epektos. No, anabe! Katinding iwi-iwi ko! Sige, dalating imong epektos. So, ang bayad. Wow. Aring bayad. Hindi, pistula. Pagmali, hindi. Nagkalaw mo sa mga tinaw ko. Anong himuon ko sila? Kumusta ka na, Godo? Tapusor ko nagkalain mo. Gael! Kabuhi sa manghod ko, ang ginuutang mo, pis, kabuhi mo man ang ibayad mo. Pagtimanos, sugilanon nga puno sa aksyon kag kalingawan. Pagtimanos! ASFM. Dali ka dali! Anong gusto mo? Diri pa lang mismo sa tubangan ko. Pati yun kung na ikaw, Lucas. Oo, boss. Hindi, boss, hindi. Silingan na ang mga tinauna ton. Na magbato. Sige, boss. Dila ka na. Salamat, Ma'am. Salamat, Gid. Hindi! May armas ka? Gabuton ko mo ng armas ko din! Tangon ko siya! Kinanglan,
makasulod na din mga upod ko. Agad na, makabulig na sila sa akon. Dito na nakapunin ko. Kasi din ko pagdapagtalan. Papatay na rin Luna! Hindi! Agent Luna! ASFM. O hindi lang tani marumpag pa. Kayo, ang tubi, nagdalong na. Oo, hindi lang tani. Ba, hindi. Doon nagaraka akang kawayan nga balayan ha. O hindi. Mabali ang kawayan nga balayan. Mahulog ko. O hindi. Ale, kadalong sa tubi. Tagaliyo ko. Kagabas ko sa sulog. Manod ko. Taba. Yeah, ay kagaho na. Pero kabas ko gapos ang ulan. Tabang ka mo. Tabang. Pwede, may kapangayo sa tabang. Ginaanod sa isang baha. Ara siya ho. Hindi. Nagalumos-lumos siya. Kung ang kilala ko pa, nagabukwa-bukwa siya. Daw binalukan nga na ng uloy. Kaya daw, hining. Makuha ko sa kalat. Lumpatan ko ang nanod din na. Hup! Ari na siya. Kadalong ng tubig. Hindi. Siyempre albino man ini. The Adventures of Lolo Dome and Lolo Albino. Ginadala sa inyo ni Abian Canesiaga Rayjan Domingo. The Adventures of Lolo Dome and Lolo Albino. ASFM. Hindi. Kadamo sa mga tao nga nagalantaw sa amon. Animal na paawayon kami ni Kalatsotsi. Dulay. Anda ka na ba ro, Drago? Anda na ako, Bugor. Kagayan dari kita magataksanay sang aton kusog. Hindi. Hara na si Bugor. Nakabangan sa liwat. Hindi. Isipan niya ako. Ari pa! Drago! Hoy! Pasug sa sipan niya. Dulain. Patay ka na ni Drago. Rodrigo, baguhon mong kabuhay mo. Baguhon mo, Rodrigo. Daddy. Drago! Hindi. Si Bugor. Hay! Madamo na sang pamatay. Ginkilala nga mantas. Tungod siya mismo ang nagapamapas sang iya mga kaupganan. Ano gid bala ang ginhalinan? Aton tukibon. Hibaluon kon sino si Drago. Palamangkutanon sang kadamaan. Tagadampig bala siya sa kalainan o kon sa katarungan. Sino si Drago. ASFM. Boss! Manong amo, loyal naman maglantaw sa makakita sang madamo nga nene pa. Hindi naman surrender, boss. Ikaw naman, boss. Ipakita sa mo na pagkabusing mo. Ate, sige, Ares. Salakay ka mo, dulungan din ah. O, buto ka ta. Batay sa libutan ka sa. Abaw. Libutan ta. Ate, sige, be. Libutan ta. Yan, yan! Oh, yeah! Lapoy na, oh. Dali, kay matiyok-tiyok kayo. Ang pagpasipalad ni Jackie sa kasaysayan ang pagtimalos ni Boy Tirador. Ginadulong sa inyo ni Peter Gabrina kag Joseph Chua. Edited by Romel T. Pineda. Ang pagpasimpalad ni Jackie sa kasaysayan ang pagtimalos ni Boy Tirador. ASFM.
Karon, anak ko, wasakon ko ang kalibutan ngayon kung hindi ko makuha ang prinsesa. Wasakon ko. Hay! Upusin ko pagwasak ang lugar ini. Nagadamo na gid sila nga nagadamo. Kinahanglan, wasakon ko ang kontrol nila dito sa spaceship. Masulod ako dito. Karon, malupad ako sa madasig. Kag magsulod dito. Ara, nakita ko. Ginbuksan pagid nila sang dako ang ganhaan sa ilang spaceship. Malupad ako. Ay! Oh, hindi. Malapit na ako sa sulod. Hindi. May lain akong nabasagan. Ari na ako. Hindi! Anong natabo? Nanginbata ako! Nanginbata ako diri sa sulod sa spaceship! Hindi na ako si Super Koy Koy! Hindi! Kada ko masapat! Hindi! Kalain din sa iya itsura ko! Kauno niya ako! Hindi! Nagapalapit siya sa akin! Kauno niya ako! Super Koy Koy. ASFM. Ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Ba, kag may nakatatak sa agtang ko, nakita ko sa espiho nga dako. Kaganghalan, Nay Shaman! Nay Shaman, tagpangapin sang ginapigos nga katawhan. Tagadampig sa kamatuuran. Nay Shaman. ASFM. Tapos na tapang nga, pre. Ay, oo, pre. Ay, pre. Arang tinapay nga nabilin, pre. O, ako na lang na, pre. Ha? Dua ka potos nga tinapay, pre. Kulang pa to si mo, pre. Ako lang na. Para may pangapi ko karon sa udo. Ate, sige. Wata may mo, pre. Ete, pre. May obrahon ka pa, de, pre. Aha, wala naman. Ate, ano pang inahulat mo, pre? Ha? Puli na to! Uy! Pre! Puli na to, pre. Ha? Puli na to. Mintras magkapugong pa ko, pre. Be, parigosteng! Mga kabyanan, yari na ang atong drama diri sa atong palatuntunan. Love you guys! ASFM. Magpamati paagi sa pag-subscribe sa NYGC Blind Drama. I-type lang sa search box ang inyong mga YouTube ang NYGC Blind Drama. Kag magpamati sa mga drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi! Ara siya! Haringin nyo! Dali lang. Arya na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Arya, ara! Hindi mo ito dyan? Amo maniwan si Poldo, ara! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong, na-traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parimiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Masos. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. ASFM.
permi nga aton ginahambal nga dapat magpamasahigid. O, Premiloy, kung gusto nila magpamasahe, pwede di sila makakadto sa Barangay Bato, Sagay City, Premiloy. Pangitaon lang nila si Kuya Hil Andan o hindi gani magtawag o kon mag-text kay Kuya Hil. O kon magpakig-angot diri sa ESFM. Kung makapakabankalan ka mo, pwede ka mo makakadto diri sa lower ground floor ga Isano Grand Mall, Kabankalan City. No, pangitaon nyo lang daang Shaira Blind Massage. O kung makaabot ka mo diri sa mall, kadto ka mo sa basement, tapos ang balon nyo, kundi hindi ang masahian sa mga bulag. No? Dira makita nyo daang aton yung mga masahista. Gani, ano pang inahulat ninyo, magpamasahe na. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Koskos Malumos. ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton ini. Bye-bye! Halong Bye-bye! kamo, halong. Halong kamo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyong pagkamasadya, kami pirmi nagakalibay.